Sa number 6, duha ka menor de edad patay matapos mabunggo ang isa ka truck sa computer shop. Nagakurbada kag dulhugo ng dalan nga ginausoy sing isa ka truck nga may karga nga tubo sa barangay Minoyan sa Banwasang Murcia sang ginalegar na dulaan ini sang preno. Huwebes ang hapon, nabunggo ang truck sa isa ka computer shop nga nakaangot sa isa ka balay sa higad sang dalan. Kundi iniyara ang duha ka mga biktima nga nagaedad 14 kag 15 anyos. Ginpahayag ni Police Major Sherwin Fernandez, ang hepe sa Murcia Police, nagahampang sang computer ang mga bata. Naipit ang 15 anyos sang panguna nga bahin sang truck samtang nagtabog naman ang 14 anyos sa kilid sang dalan bangod sang impact. Ginsiling sang hepe nga mayara na sang inisyal nga settlement sa tunga sang pamilya sa mga biktima kag tag-iya sang truck. Sunod sa mga residente, masami nga may mga motorsiklo nga nagakatumba o nagabungguanay sa lugar, apang ini ang unang nga tion nga isa ka truck ang imbulbado kag duha gid ang patay.